The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton na sininga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pablo sa mga taga-Roma Kapitulo 4. Kag akon pagabasahon ang versikulo 18. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton sa mga taga-Roma Kapitulo 4 versikulo 18. Batok sa paglaom, si Abraham nagtuo sa paglaom, sa katuyuan nga manginamay siya sa madamong pungsod, suno sa napamulong sa iya. Manginamo ini ang imo mga kaliwatan. Faith is the victory, o glorious victory that overcomes the world. Amo ini ang mensahe sang refrain sang sininga kalantahon, faith is the victory. Kag sa pagkamatuod ang aton niya nga kabuhi bilang isa ka tumuluo na pasad kag nalig-on kag natuman paagi sa pagtuo. Amo ini nga may isa kami sa una ka manunodlo sa seminary nga katahom sang iya nga paglaragway sang Kristohanon nga kabuhi. Nagsugod ini sa pagtuo, nagapadayon ini sa pagtuo, kag magatuman ini, mahimpit ini sa pagtuo. It starts with faith and it continues with faith and it will be completed, perfected in faith. Kay ang aton gali nga kabuhi yara gid lamang sa pagtuo. Wala sing anuman nga butang nga makahambal ikaw kag ako nga tungod sa aton nga pagpaningwa nahimo naton o kung natuman naton ang ini nga mga bagay. Kung hindi tungod gid lamang sa pagtuo kag sa bugay sang aton Ginoo nga ginpasagay niya sa aton tagsa-tagsa ka makabuhi. Amo ini nga naangkon naton ang ini nga kahimtangan. Nahimo naton ang ini nga buluhaton. Tagbisan pa nga makasarang kita sa paglaom sang sini nga mga saad tungod sang pagtuo. Amo ini nga kun aton nga lantahon gali sa pulong sa Ginoo tam-an ka importante ang pagtuo. Kay ang pagtuo amo ini ang nagahatag sang kaligunan sa imo kag sa akon. Kag sa walay pagtuo, hindi kita makapalapit sa aton nga Dios. Hindi naton siya maymaya. Amo ini nga kabay pa nga makita nga nangin matinuhon kita sa aton pagkabuhi bilang Kristohanon. Kay amo ini ang yabi sang kadalagan kag subong man sang pagka mabinungahon sa aton niya nga kabuhi nga Kristohanon. Nabag-o kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sang aton ni Ginoo kag sa sini nga broadcast naton pagatakpan naton ang paglaom nga ginlauman ni Abraham. Subong sa paglaom nga ginlauman man ni Job. Kag gusto na kon anay nga magatag man sa sini nga pahibalo. Kung may ara dira sa aton nga nagapadayon ikaw sa pagtuon pamanandong sa pulong sa Ginoo upod sa aton ni broadcast. Kag wala pa ikaw sa Biblia o kung may handom ikaw nga makabaton sang bag-o nga kopya sa aton Biblia, pwede ka maka-text sa amon diri. Ipadala nimo ang imo kumpleto nga pangalan kag address kag tingwaan gid namon nga mapadalaan kamo sang libre nga kopya sa Biblia. Nagapati kita nga paagi sa pagtuon, pamalandong, pagbasa naton sa pulong sa Ginoo. Madamo kita sa butang nga nahibaluan. Kag ang mabutang nga aton nga nahibaluan, amo ini ang ginagamit sang Ginoo nga magtubo ang aton nga pagtuo. Amo ini ka importante ang ginatawag naton ihibalo. So, ang ihibalo napasad sa pulong sa Ginoo. Gani kinanglanon gid nga may ara kita kopya sa Biblia nga sa diin aton nga mapamalandungan kag matun-an
kag paagi sini magatubo ang aton nga ihibalo sa mga promesa, mga kamatuoran sa ginpahayag sang aton nga Dios, kag subong man nga magtubo ang aton nga pagtuo sa iya. So, i-text ninyo ang inyong kumpleto nga pangalan kag address agod nga mapadalaan kamo namon sang libre nga kopya sang ato ni King James Bible, kag subong man may mga Ilonggo man kita diri kag Tagalog Bibles nga ginapangatag. Ang ako niya cell number 0917-188083. Liwaton akon 0917-188083. Nagapasalamat gid kami sa mga kauturan nga nagapadayon sa pagpadala sa mga text messages. May mga kauturan kita nga sa malayo pang lugar, digto sa Kabangkalan City kag sa mga binukid man sang Kabangkalan. May naga-text man sa aton sa Masbate kag bisan pa sa Rojas Capiz kag subong man sa Sultan Kudarat digto sa Mindanao. Kag ini tanan-tanan ginapasalamatan ginaton kay paagi sini may baluan naton kundi nagakadangat ining aton nga matag-adlaw nga broadcast. So komitiun kamo, pwede man kamo maka-text o kung makatawag diri sa amon man sini sa gihapon nga cell number kag ma-pressure gid namon kag malipay gid kami nga makabasa o kung makabati man sa inyo nga mga tingog. So again, ang akong cell number 0917-188083. Liwaton akong 0917-188083. Now magapadayon kita sa pagtuon naton sa pulong sang aton ni Ginoo kag sa ginhambal naton kag sa aton diri nga ginasaysay sa aton tunga nga nakita naton ang paglaom ni Abraham sa saad sang aton nga Dios. Ang aton nga paglaom wala sing anuman nga kahulugan kun wala kita nakahibalo sang aton nga ginalauman. Mangin isa lang niya kahandom. Kay ang matutod nga paglaom, hindi iya ginatawag naton wishful thinking. Kung hindi, isa gali kapadod nga ekspektasyon nga aton bala nga ginantisipar nga matabo ukon mabato naton. Kag amo ini ang pagsalig naton sa promesa. Now, kung aton niya nga lantahon suno sa pulong sa Ginoo ang paglaom sa isa ka tumuluo na pasad sa promesa sa Dios. Amoy ni ka importante nga tun-an naton ang pulong sa Ginoo kay dra napasad ang promesa sa Dios. Kag nga kung ibaluan naton ang promesa sa Dios kag para ini sa aton nyan makalaom kita nga himpiton tumanon sang aton Dios atong ginsaad niya sa imo kag sa akon. Sa kabuhi ni Abraham amo man sini. Isa kabutan diri nga makita naton. Suno diri sa Roma Kapitulo 4 versikulo 18, batok sa paglaom. Amoy ng pulong nga ginhambal diri sa Biblia sa aton. Batok sa paglaom against all hope. Nga man kay may ginpromesa ang Dios sa kay Abraham kag ginlauman ini ni Abraham walay sapayan nga kung sa iya lamang tawhanon nga paglantaw sang iya kahimtangan sa pagbinagbinag niya sang mga butang sa palibot niya indi gid ini matabo. Ti ano ini nga mga butang? Now, balik kita sa daan nga katipan. Kag balik kita sa tion nga ang Ginoo nagtawag sa kay Abraham. Sa ginambal naton Genesis chapter 12, si Abraham nagapuyo sa duog nga ginatawag naton Ur of Chaldees. Kag sa sadto nga panahon tam-an gali ka ginatawag naton progresibo, maayo ang ina nga syudad
nga ginatog naton Ur of Chaldees. Kag sa tawhanon lamang nga paglantaw naton, wala sing anano man nga rason nga magalin si Abraham. Kay nga man, ang iya nga balay tamaan naka-establi. Maayo ang iya balay, permanente ang iya nga balay. Suno sa managatoon sa pulo sa Ginoo, wala iya nagatiner si Abraham sa isa kalayang-layang, kun hindi sa bato na nga balay. Maayo man ang iya nga panimalay. Maayo man ang bilog niya nga kaparintihan, kagkaliwatan. Wala man sing gamo, wala man sing anano man nga mga kaaway nga nagapamahog sa pagsakop sa ila. Bugana man ila pangabuhi. Wala sing anano man nga rason nga pwede nga magalin si Abraham, hindi lamang sa iyang pungsod, hindi lamang sa iyang kaliwatan, sa iyang mga kaparintihan kagimata, kun hindi sa iya gid nga panimalay. Isa lang gid ang rason, tungod nagtuo siya sa promesa sang Dios. Anong promesa sang Dios? Genesis chapter 12, 1, 2, and 3. Amoy na akon aton nga lang taon, ang matudtuod nga pagtuo, may ara gid nga ebidensya, may ara gid nga pamatuod. Ano ining pamatuod? Ang iya nga binuhatan. Amo ni nga kung ikaw Kristohanon, nagambal ka Kristohanon ka, kinagapanimbahon ka, ginatugmawan ka man, ang imo ngalan, ara man sa Biblia, ang imo nga mga ginikanan, mga tumuluo man, apang ang imo kabuhi, daw hindi iya sang Kristohanon, makambal kita nga basi hindi kagidman Kristohanon. Kaya nga man, ang matutod na Kristohanon, makita gid sa iya binuhatan. Isa kabutang nga imo kag akon, nga matakos man bala, kung Kristohanon kita kun hindi, sa amo sini nga pamangkot. Ano ang butang nga naganahan mo nga himuon? Ano ang mga una-una nga nanamian ka magpanguna-una? Ano ang mga buluhaton nga nanamian ka magbuhat? Ano nga mga pulong nga nanamian ka magpamulong? Kung Diyos nun, langit nun, Biblia nun, nga mga butang, pulong, pangunauna, may posibilidad tumuluo ka. Pero kung wala kagana sa mga espirituhanon nga butang, para sa imo mga kabuangan ini, mga butang ini nga wala mo ginasapak, ayhan, hindi ka matutuod nga tumuluo. Kay kung tumuluo ka, makita gid ina sa imoya nga binuhatan. By their works, ye shall know them. Amo na kung ato niya lang taon sa Biblia, fruit of the Spirit, bunga. Amo na importante. So nakita naton ini sakay Abraham. Nagwa siya. Actually, upod pagani ang iya diri nga amay. Prong iya nga mga utod, wala na. Ang iya lang hinablos, silat. Kag nga, kung ato niya nga lang taon sa pulo sa Ginoo, napatay dira si Tera, nga amay ni Abraham, digto sa Haran. Wala pa sila kalabot sa Kanaan, sa duta nga ginsaad sang Dios. And by the way, paghambal sang Ginoo sini, wala niya ginambal ang ngalan sang duta. Kung hindi nagambala siya, may duta nga ginasaad, kaginaaman ang Ginoo sakay Abraham. Amoy na makita naton. So ano ini? Sa ginambal naton, tatlo ini, promised descendants. Amoy na makita naton. Para mas klaro pagid sa aton, kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, naghatagid sang saad ang Ginoo sakay Abraham. Pag-abot na to sa Genesis chapter 15, kag ara dira sa versikulo 5, nagambal ang Ginoo sakay Abraham. Kag gindala niya siya, sinoni, ang Dios nagdala sa kay Abraham sagwa, kag nagsiling, tanglaa ang langit, kag isipa ang kabituonan. Kung sarang mo sila maisip, niya nagsiling siya sa iya, manginsubong sini ang imo mga kaliwatan. Kagatahom diri,
kaysang ginsaad kaginpahayag ang ini nga butang sang Dios sa kay Abraham, nagpadayon ang ini nga dinalan. Kag nagtuo siya sa Ginoo, kag ginisip ini sa iya sa pagkamatarong. Kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, gintuuhan ni Abraham ang saad sang Dios, kag ginisip ini, ginkabig ini sa iya nga pagkamatarong. Nangin matarong siya tungod sang iya nga pagtuo, hindi sa iya binuhatan, kay wala pa sa gani sa may binuhatan diri. Amoy ni makita naton sa sininga dinalan sang kasulatan. So, ikadwa diri, it was not only a promise related to his descendants, but also a land, a promised land. Ano makita naton diri? Hebrew Kapitulo 11, versikulo 9, tubtob, 10. Bangod sa pagtuo, nangin manlulugayaw siya sa duta sang saad, subong sa duta nga indi iya, nga nagapuyo sa mga layang-layang upod kay Isaac kag kay Jacob, nga mga masig ka manunubli niya sa amo nga saad. Kay ginpangita niya ang banwa nga may mga sadsaran nga ang manunukod kag manugbuhat sini amo ang Dios. Di ang ini nga dinalan sa kasulatan nagatudlo sa aton nga nagsaad ang Dios sa kay Abraham sang pinasahi nga duta, kag ang ini nga saad nga duta ihatag sang Dios sa nagakaigo nga panahon sa iya. Ano ang ikatatlo diri? Promised blessing. Now, kung lang taon naton ang Genesis Kapitulo 12, versikulo 1 tubtob 3. Nagambal din ang Biblia sa aton. Karon ang Ginoo nagsiling kay Abraham, halin ka sa imo duta, kag sa imo kahimataan, kag sa balay sang imo amay pagadto sa duta, nga akon igapakita sa imo. Hara na, promised land. Kag nagpadayon diri siya, kag himuon ko gikan sa imo ang isa ka pungsod nga dako. Ano ini? Promised descendants. Kag nagpadayon diri siya, kag pakamayuhon ko ikaw, kag padakuon ang imo ngalan, kag mangin pagpakamaayo ikaw. So kung aton nga lang taon, ari na promised blessing. Kag ginpadayon niya pagdiri, pakamayuhon ko ang nagapakamaayo sa imo, kag ang nagapakamalaot sa imo pakamalauton ko. Kag sa imo pakamayuhon ang tanan nga mga panimalay sang duta. So ari kun aton nga lang taon ang ini nga dinalan sa kasulatan, makita naton nga amo ini ang ginatog naton threefold promises of God to Abraham. Kag kun aton nga usisaon sa pulong sang Ginoo, makita naton nga ang pinakaimportante gidiri amo ang kaliwatan niya. Kay nga man amo ni ang iyagi dako nga problema, kay ang Ginoo wala nagatag sang anak sa ila. Apang nagsaad ang Dios nga may kaliwatan siya. Amoy niya kon aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, una gid abi ni Abraham nga paagi sa iya nga sulugoon nga amo si Eliezer. Siya ang magapanubli kaysa ila nga kultura sa unang panahon, sa tion nga mapatay ang magaranon nga agalon nimo nga wala siya sang kabataan. Ikaw nga pinakanauna panganay nga ginatog naton sulugoon, ikaw ang magas panubli sang ila nga manggad. So abi ni Abraham nga si Eliezer, pero nagambal ang Dios sa kay Eliezer. Genesis chapter 15 1-6, nga hindi si Eliezer ang palagyan sang akon nga saad sa imo. Amo nang ginambal niya. Kagdra sa Genesis Kapitulo 17, versikulo 18-21, abi naman ni Abraham nga paagi sa kay Ismael. Ti anong hambal dra sang Dios, hindi si Ismael ang palagyan sang akon saad sa imo, kun hindi si
Isaac. Kag kun lang taon naton sa pulong sa Ginoo. Ang pulong nga Isaac madun naman niya pa ang botsilingon kadlaw. Amo na botsilingon sina laugh. Kay nga man masami ang atong diri nga panguna-una nga si Sarah sang ginambalan siya nga magbata siya sang nabatian niya ini sang nagapakiga sugilanon ang aton niya Ginoo sa kay Abraham. Nabatian niya ni nagkadlaw siya kag sang ginambalan siya gisuknaan sa aton niya Ginoo nagambal siya nga wala siya nagakadlaw. Pero sa pagkamatod nagkadlaw gid siya. Pero kung aton man niya isasaon sa pulong sa Ginoo makita naton nga si Abraham gali nagkadlaw man. Dra naton makita sa Genesis chapter 17, 15 to 17. Amo ina ang makita naton. No? Masapuan naton sa sina nga dinalan sa kasulatan. Yan si Abraham nagapa kag nagkadlaw kag nagsiling sa iya tigipuson. Mangin amay bala ang isa ka anak ang tawo nga isa kagatos ka tuig. Di amo ning iyaya. Now daw kasi kuhay nga makita naton. Ginakabig siya nga amay sa pagtuo. Nagtuo sa Diyos. Pero amuni ang iya nga pangunauna. Ang isa diri karason nga makita naton nga mo sini. Nagatuo siya nga may ara gid nga ihatag ang Ginoo kag pat-od gid nga maihatag nga kaliwatan ang Ginoo sa iya. Ang kinalain lang kay wala siya kabalo kung paano ihatag sang Dios sa iya. Sang uyaya pa una, nagapangita sang kung ano nga pamaagi nga basi amo ni, basi amo sina, basi si Hagar, basi si Eliezer. Parambal sa Ginoo niya hindi. Si Sarah gid. Isa kabutan diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo. Parehas man sa kay Mary. Nagapati gid si Mary sang himuon sang Dios nga siya amo ang magdala sa kay Kristo Jesus. Ang hindi lang maintindihan ni Mary kung paano. How can this be? That's why kung aton nga naton sa pulong sa Ginoo, makita naton nga may mga posibilidad man gali nga mangkapamangkot kita sa Dios pero nagatuo kita sa gihapon. Ang andaman naton nga kung kita mismo nangayo sa Ginoo pero hindi naton pagtuuhan sa tion nga ihatag niya sa aton katulad sa kay Zacarias. Amo niya kung aton niya lang to sa pulusino katahom nga makita naton diri. Dako ang pagtilaw nga nag-abot sa kay Abraham 25 years kaginsabat sang Dios. And Abraham stood on the promise of God. He waited and he hoped. No wonder he was considered as the father of many nations, and all families of the earth were blessed through him. Kaya man, he was able to hope upon the Lord. He exhibited his consistent faith. Kag tungod sini, ginakabig siya amay sang pagtuo. Kabay pa nga tunaan manaton nga magsalig sa aton Ginoo katulad sa pagsalig ni Abraham. Kabay pa ang Ginoo magapakami sining pulong nga aton ginpamalandungan. Sa madason naman ni broadcast ninyo abyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.